gid nga adlaw sa inyong tanan. Nagapasalamat kita sa Dios sa iyang pagbantay sa aton tubtob karon nga panahon. Kag sa gyapon makapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag aton pagpamalandungan karon gisiyon amo ang makita sa John chapter 10. Kag aton tanawon ang madamo nga mga verses nga ginahambal sang Dios para sa aton. Ako nanay pagabasahon ang John chapter 10 halin sa 11 pagkadto sa 13 kag diri nagasiling, ako amo ang maayong manugbantay, ang maayong manugbantay handa sa paghatag sang iya kabuhi para sa mga karnero. Ang sinuhulan nga indi amo ang manugbantay kag indi tag-iya sang karnero, nagapalagyo kag nagabiya sa mga karnero kung makita niya ang lobo nga nagapakari. Gani ang lobo nagataban sang mga karnero kag nagapalaplaag sa ila. Ang sinuhulan nagapalagyo kay sinuhulan man lang siya kag wala siya nagakabalaka sa mga karnero. Ini amo ang pulong sa Ginoo. Kag ang una nga aton ginbasa diri amo nga si Kristo ginhambal nga amo gid ang maayo nga manugbantay sang mga karnero. Kag ginsulat man ini ni Haring David sa Old Testament sa Salmo 23 nga nagasiling siya, ang Ginoo amo ang akon nga manugbantay. Bisan diin kita makadto nga bahin sang kalibutan, mayara gid nga manugbantay. Ang aton mga eskwelahan may mga security guard nga nagabantay. Sa mga mall nga aton ginakadtuan, mayara man nga mga security guard nga nagabantay. Pero may problema nga bisan ano pa nila nga bantay, malutsan gid sila kag ang ila mga ginabantayan, mayara nga madula nga manggagamit. So bisan ang security guard hindi secured sa ilang kaugalingon. Pero ang ato niya Bible nagatudlo nga may isagid kamaayo kag masaligan nga manugbantay sang aton kalag nga amo si Ginoong Jesucristo. Kag ginhambal niya diri sa aton ginbasa kaina nga mayara man iya nga mga sinuhulan nga indi tag-iya sang mga karnero. Si Kristo siya ang maayong manugbantay kag siya gid ang tag-iya sang karnero nga iya ginabantayan. So aton diri anay atagon kung sino ini ang mga karnero. Ang mga karnero nga ginahambalan diri amo ini ang mga Kristohanon, ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo kag nakaangkon sang kaluwasan o kon kabuhi nga wala sing katapusan. Sila o kon kita amo ang karnero kag may maayo kita nga manugbantay nga masaligan nga amo si Ginoong Jesucristo. Kag ang Bible naghambal sa aton ginbasa lang kaina nga mayara man nga manugbantay nga sinuhulan lang kag hindi sila tag-iya sang karnero. Busa siling sa Bible, kon mag-abot ang mapintas nga sapat nga ginatawag diri lobo nga magakaon maglaglag sa mga karnero, ining mga sinuhulan kag hindi tag-iya sang karnero, magadalagan lamang sila, magapalayo sila, kag wala sila nagakabalaka sa mga karnero kay sila mga sinuhulan man lang kag hindi tag-iya sang mga karnero. Si Kristo siya gid ang tag-iya
sa aton nga iyang mga katawhan. Kay kung isaon nimo ang bala na kasulatan, si Kristo upod sa Amay nga nagtuga sang tanan nga mga tao. Kag si Kristo man amo ang nagluwas sa aton sa kalaglagan sang aton mga kalag. So duha ka kamatuoran nga nangidiya kita ni Kristo. Una sa tanan, siya amo nagtuga sa aton. Ikadua, siya ang nagluwas sa aton. Kag gidisiling siyang Bible nga hindi gid siya magbiya. Desidido si Kristo sa pagpakamatay. O kung desidido siya nga mapatay para sa aton. Kag ginhambal sa 17 kag 18, siguro aton gid pagabasahon, nga naghambal diri nga ang Amay nahigugma gid kay Kristo. Okay, 17 tubtob 18 akon basahon. Ang Amay nagahigugma sa akon, siling ni Kristo, kay handa ako sa paghatag sang akon kabuhi. Agud nga akon man mabaton ini liwat. Wala sing may makakuha sang akon kabuhi, kundi ginhatag ko ini sing kinabubuton. Pagusto ako sa paghatag sini, kag pagusto man ako sa pagbawi sini. Ini amo ang sugo sang akon Amay. So diri ginhambal halin sa 17 paggadto sa 18 nga ang Amay nahigugmagid kay Kristo. Nga anong rason? Kag sabat sina tungod kay handa siya sa pagpanginmatay sa iyang mga karniro. Ang Amay nahigugma kay Kristo, kay desidido si Kristo nga mapatay para sa iyang karniro. Mas maayo pa nga siya amo ang patyon kaysa iyang mga karniro, nga amo ang patyon sang mga kaaway, nga amo si Satanas. Aton diri duman ang linya nga aton ginbasa bag-ulang nga nagasiling, handa siya si Kristo sa paghatag siyang kabuhi, kag handa man siya sa pagbawi sini. Okay, ano ini nga mga dinalan? Handa sa paghatag, kag handa sa pagbawi. Ini nagatudlo sa aton nga bisan patyon siya, pero mabuhi man siya liwat. Bawion man niya liwat ang iyang kabuhi. May gahom siya sa paghalad siyang kabuhi didto sa cross sang Kalbaryo, kag may gahoman siya sa pagbanhaw sa iyang kabuhi. Amo ina nga ang Bible nagatudlo sa aton nga si Kristo ginlansang sa cross, napatay siya, ginlubong, pero sa ikatatlong adlaw nabanhaw siya. Siling niya, handa ako sa paghatag sang akon kabuhi, kag handa man ako sa pagbawi siniliwat. Willing siya nga maghatag, pero may gahoman siya nga iya ining kuhaon liwat nga babanhaw siya. Tanaw naton ang kamatayon ni Kristo agud nga malabas iniliwat. Sa aton hunahon na ang ginhambal niya nga handa siya, willing siya, wala siya makakuha sa iyang kabuhi, kundi nga kinabubuton niya ini nga ginhatag. Okay, si Kristo ginlansang sa cross. Ini tungod kay wala man siya makahimo usang sala, pero ang mga leader sa mga Hudiyo nga wala makaintindi sing maayo kung sin-o gid si Kristo, kag kung nga nagkarisa sa kalibutan, ini nga mga Hudiyo nga iyang mga kaliwat amo ang naninguha nga ilansang siya sa cross, kay wala sila makaintindi kung maghambal si Kristo nga anak siya Diyos, kag siya Diyos, kag siya Mesiyas. Wala sila makaintindi. Para sa ila ang ginahatudlo ni Kristo sa ila isa ka pasipala, kag hindi sila makabaton sini
So ang resulta na ninguha sila nga si Kristo ilansang sa cross. So tanaw naton karon ang dako dalagko nga mga hitabo nga natabo sang si Kristo didto na ginlansang sa cross. Una, aton nga dumdumon nga sang udtong adlaw nagdulom ang bug-os nga kalibutan tubtob alas 3. Okay. Ina nagapakilala kag nagatudlo sa aton nga ina nga hitabo hindi ordinaryo. Kay kadamo naman sang ginlansang didto sa cross kay kasuguan ina sang mga Hudiyo kag ang kasuguan sang mga Romanon, kag ang mga Israelinhon sa idalom sang pagbulutan kay gi-occupy sang Roma ang Israel. So sila nahimo nga ulipon na lang sang mga taga Roma. Kag kadamo sang ginsintensyahan sang Roma nga ilansang sa cross kay ila ina kasuguan. Amo ina ang ginasiling nga death penalty sang Roma. Kung ang tao masapwan nga nakasala, pangawat, pagpatay, ina nga tao nga nakasala, ilansang sa cross. Kag kadamo na ang nasilutan sang Roma nga ilansang sa cross tungod sang dalagko nga sala sa mga tao. Kag isa sini si Kristo, ang silot siya, kamatayon man, capital punishment, sa idalom sang kasuguan sang Roma, nga ilansang siya. Pero sa kadamo sang mga ginlansang na sa cross, wala pa iya matabo nga nagdulom ang kalibutan sulod sa 3 ka oras. Kung sa bagay, ang siling sa Bible, halin sa alas 12, pagkadto alas 3, ti ang alas 12 na iya, amo na ang pinakasanag. Udto adlaw na nga daan. Pero, sa sinaya nga tion, nagdulom ang bugos nga kalibutan, kag ina nagapamatuod, nga ini nga hitabo hindi ordinaryo, hindi kinaandang tungod kay ang Diyos. Amo ang gamhanan nga Diyos nga nagtuga sining 3 ka oras nga pagdulom agod mapatyagan sang tao nga ang Kristo nga ilang ginlansang anak sang Diyos, Mesiyas, gamhanan nga pagi sa iya ang tao makaangkon sang kaluwasan sayang kalag. Ano pagid ang natabo sa ilang templo didto sa Jerusalem? May ara ginatawag nga kortina. Ina nga kortina kaisa lang sa isa ka tuig nagasulod dito ang ginatawag nila high priest sa paghalad agod matinluan ang tanan nga mga sala sang mga Israelinhon nga amo ang ginakabig nga mga katawhan sa Dios. Kaisa sa isa ka tuig, hindi ang tanan nga mga taga-Israel makasulod dito, hindi. Ang pare lang ang makasulod dito, magahalad kag magapangamuyo sang mga sala sang mga taga-Israel. Pero ining kortina nga nagasagang agaw na ang pari magsulod sa paghimo siya ng hilikoton, nagisi halin sa ibabaw paidalom. Dako gyapon nga makabig nga milagro. Kaysa paglansang ni Kristo, natabo ang pagkagisi sang kortina kag ang leksyon sini nga espirituanon amo ini. Nga ang tanan nga mga tao pwede na dito makasulod sa pinakabalaan nga doog kag makapangamuyo diretso sa Dios. So kita nga mga Kristohanon karon, may ara na kita nga diretso, pwede na kita makadiretso, hindi na pwede paagi sa pari, kundi kita na mismo amo ang pari sa aton kaugalingon kag magadiretso na kita sa Dios
sa pagpangayo sang kapatawaran sang aton mga sala, sa pagtuo kag pagbaton kay Kristo, hindi na paagi sa iban nga mga tao, kundi kita iya nga mga tao pwede na makadiretso. Wala na sing kurtina nga nagabalabag, pwede na kita makadiretso kag makahimo sang aton pagsimba, sang aton pagpangayo, sang aton mga kapatawaran, sang aton mga sala batok sa Ginoo. So diretso na, hindi na kinahanglan ang iban pa nga mga tao, kay kita na ang pari sa aton kagalingon nga makadiretso sa pagdangop sa Ginoo. Kay ang kurtina nabuksa na, nagisi na. Ano pagid ang natabo dito? Mayara nga dako nga linog nga nag-abot sang si Kristo dito sa cross. Nag-abot ang pinakabaskog nga linog. May na-experihan kita, naka-experiensya kita sang dako nga linog diri sa Pilipinas. Kag kun hindi ko magsala, nag-igo dito sa Bohol. Kag mga 1.4 ang kabaskog niya. Kag naglilitik ang mga dota. Sa Japan, naka-experiensya man sila sa mabaskog nga linog. Pero ini nga linog nga natabo sang si Kristo didto ginlansang sa cross, pinakabaskog ini kay ang dalagko nga mga bato siling sang Bible nagkalabuka. So dako ini nga milagro kag makita naton nga si Kristo sang ginlansang siya nagapamatuod nga anak sang Dios, Dios siya. Kaya nagkalatabo diri nga bagay hindi ordinaryo, kundi ginpakita sang Dios ang iyang gahom sa mga mata sa mga tao nga naglansang sa iya. Ano pagid ang natabo dito? Sang nagtabo, naglinog, nagkalabuka ang mga bato, ang lulubngan nagbukas man, kag kadamo sang mga anak sang Dios nga nagkalabatay, nga nabanhaw sadto nga tion, nagwa sila kag naglakak pakadto sa siyudad sang Jerusalem. Dumdumo naton nga ang Bible nagatudlo nga si Kristo sarang makaayo sang bisan anong balatian, kag sarang man siya makabanhaw. Kag narikod sa Bible nga mayara siya nga ginbanhaw si Lazaro, ang pamatanon dito sa nain iyang ginbanhaw, ang bata ni Jairo nga dalagita iyang ginbanhaw. Karon ini nagapamatuod nga si Kristo nagbanhaw sa espesyal nga paagi sadtong tion nga didto siya ginlansang sa cross. Ato iya espesyal nga pagkabanhaw kay man ang general nga pagkabanhaw sang tanan nga nagtuo kay Kristo, matigayon ina sa tion nga magkakiri si Kristo diri liwat sa kalibutan, nga naghambal siya ang tanan nga mga buhi may pagtuo kay Kristo pagasabmiton sa isa lang kapamisok, kag ang tanan nga nagkalamatay nga may pagtuo kay Kristo pagabanhawon kag magasugata sa iya dito sa panganod, kag tingbon sila dala pa kadto sa langit. So yadtong tion nga ginlansang si Kristo nga may dabanhaw, special lang to iya. Pero ang general nga pagkabanhaw sang tanan nga may pagtuo kay Kristo matabo sa iyang pagbalik liwat sa sining kalibutan. So tungod sining makatilingalang nga nagkalatabo sang si Kristo didto sa cross nga nagsiling siya, may gahom ako sa paghatag sang akon kabuhi, kag may gahoman ako sa pagbawi sini sa aton pagkabanhaw. Ang resulta, ang mga soldado nga Romanhon, ini nga mga soldado amo ang nagsuok sang tunok nga korona kay Kristo. Ini nga mga soldado amo nagabantay dito sa tiilan ni Kristo sadtong ginlansang siya sa cross. Sang nakita ini nila nga manghitabo
ang ilang mismo kapitan, ginatawag sa Bible centurion, naghambal. Ini siya kung sa aton Kristo matuod-tuod gid nga anak sang Dios. Ang kapitan naghambal kag sigundahan man sang iban nga mga soldado kag isa ang ilang balatyagon nga nagasiling matuod gid nga siya anak sang Dios. So nagtuo na sila, tapos nga nakita nila ining makatilingala nga hitabo. Siguro mamangkot kita kay ti nagtuo naman sila sa nakita nila ini nga hitabo. Ano nakaangkon man ayhan sila sang kaluwasan sang ila mga kalag. Mga utod siguro nga akon masabat sina. Kon ang ilang paghambal nga nagatuo na sila nga si Kristo manuluwas kag anak sang Dios, kung genuine ang ilang pagtuo kag nakadulot gid sa ilang tagipusoon, maminatud-on nga pagtuo, makasiling ako nga ti naluwas sila kay nagtuo. Pero kung ang ilang paghambal arang sa baba kag hindi genuine nga paghambal nga pagtuo, ti daw wala na iya sing kasiguruan. Nakasiling ako sina nga ti kung genuine ang ilang pagtuo, makaangkon man sila sang kaluwasan. Kay doon po naton sang si Kristo dito na nagkakabit sa cross, may duha ka kawatan naging lansang upod sa iya. Ang isa iya nagpamuyayaw kay Kristo, isa iya nagsiling ginsabdong niyang isa nya hindi ikaw maghambal sina kay kita iya nga duha makasasala, pero si Kristo ya wala sing sala. Kag nagsiling siya kay Kristo, Ginoo, dumduma ako kung ikaw magakadto na sa paraiso o kon sa langit. Anong siling ni Kristo sa iya? Kay nakita ni Kristo ang iyang genuine nga pagtuo. Si Kristo nagsabat siya, karon dayon upod ka sa akon sa paraiso. Hindi buwas subong, kay sadto nga tion siya naginulsol, sadto man nga tion ginluwas siya dayon ni Kristo. Sa muman nga bahin, makasiling ako, siguro kung ano ang inyong balatyagon, lain siguro kay sa akon, pero ang akon mahambal amo ini, nga kung genuine ang ilang pagtuo, sa ilang paghambal nga karon nagatuo na ko, nga siya gid amo ang bugto nga anak sang Dios, then ang Dios nga nakakita sang tanan nga butang sarang makaluwas sa ila. Sa nagpagid ka kamatuoran, sandito si Kristo sa cross, ang una nga pulong nga iya ginhambal amo ini, Amay, patawara sila kay wala sila makahibalo sang ila mga ginahimo. Sino ini nga sila? Dala na da ang mga soldado. Diyatong soldado nga nagkastigo siya, naghanot siya, nagsuok sang tunok siyang ulo, kag nagbuno siyang kilid, di nagwa ang dugo. Dala na sila dira. Amay, patawara sila kay wala sila makahibalo sang ila mga ginahimo. Kag kun ini nga mga soldado suliton lang nakon, may genuine nga pagtuo sa ilang paghambal, nga matutuod gid nga siya anak sang Dios, dala sila dira sang pangamuyo ni Kristo nga nagasiling, Amay, patawara sila. Amo sina kamaluluyon ang aton manuluwas. Ang manuluwas sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Masiling naton nga dalagko nga sala ang ilang nahimo bato kay Kristo. Kag siling naton nga ang aton iya mga sala subong daw gagmay lang iya. Then kun amo siya, kung giluwas man ni Kristo ang mga tao nga may dalagko nga sala, siya mas makasarang sa pagluwas sa aton subong kung kita magapanawag kay Kristo kag magapangayo
sang kapatawaran sang aton mga sala, sandig sa aton nga pagtuo dira sa iya. Okay, padayonon naton ang ginahambal sang Bible diri. Aton ibalik ang aton huna-huna sa 14 kag 16. Siguro mas maayo gid nga aton ini pagabasahon agod nga magpanalupsop ini sa aton kabuhi. Siling ni Kristo, ako amo ang maayo nga manugbantay subong ang Amay nakakilala sa akon kag ako nakakilala sa Amay sa amuman nga bagay nakilala ko ang akon mga karniro. Okay. Siling siyang Bible, ang Amay nakakilala kay Kristo, kag si Kristo nakakilala siyang Amay, siling Kristo sa amuman nga paagi, kilala ko ang akon mga karniro. So ang tao gali hindi makasiling nga papritin-pritin lang ako, kag magpabuot-buot man ako, kag magsulusimba ako, agod nga luwason ako sang Dios. Hindi, ang Dios nakaibalo kung ikaw maminatud-on o kung nagasunod-sunod lang sang Dios. Ang imbitasyon sang Dios nagasiling, sunod ka sa akon, follow me. Wala siya magsiling nga sunod-sunod ka lang sa akon, kag magpapritin-pritin ka lang nga daw Dios non kaman. Ang ginatanaw sang Dios ang aton tagipusoon nga genuine, kag ang iyang panawag, sunod ka sa akon, hindi nga sunod-sunod ka lang. Kay kadamo sa mga tao nga nagasunod-sunod lang nga daw Dios non man, daw karniro man ang itsura o kuan ang balahibo, gali ang sa sulod tigri mapintas nga sapat. Now, nagahambal ang Diyos si matag nga kilala ko ang akon mga karniro. Kung tanaw naton ang Mateo Kapitulo 7, mayara dira nga ginhambal ang balaan nga kasulatan nga may mga tao sa adlaw sang paghukom, kag nagasiling sila kay Kristo. Ini makita nimo sa Mateo 7 Kapitulo 21 tubtob sa 23. Siling nila kay Kristo, kami nagapangwali man sang imong ngalan, kag kami didto sa dota nagahimo man kami sang dalagko nga mga milagro sa imong ngalan. Pero kabalo ka, anong siling ni Kristo sa sining mga tao? Nga mga piki, nga mga propita, nga nagahambal man sang pulong sang Diyos sa baba lang, pero ang kabuhi malaot, malayo sa Diyos. Kabalo ka sining ni Kristo, wala ako makakilala sa inyo, kamo nga nagabuhat sang mga malaot, palayo kamo, wala ako makakilala sa inyo. Ano gani ang siling niya ni Kristo sa inyong mga karniro? Siling niya, kilala ko ang akon mga karniro. Ano gani ang siling niya ni Kristo sa mga piki nga mga propeta? Wala ako makakilala sa inyo. Ina amo ang pulong sang pagsikway sa mga tao nga wala siyang Diyos sa ilang mga kabuhi sa adlaw sang paghukom. Siling ni Kristo, okay, kilala ko ang akon mga karniro, sulod kamo sa ginarian sa Diyos kag ginaman para sa inyo. Sa mga piki nga mga tao nga maayo lang maghambal, siling ni Kristo, wala ko makakilala sa inyo. Panublia ang kalayo nga amo ang impierno para sa mga tao nga wala sang Kristo ang ilang mga kabuhi kag hindi mga karniro sang Dios. Pero kung padayonon mo ang 16, nagsiling man si Kristo. Siling niya, may mga karniro pa ako
nga wala pa diri sa sulod sang akon turil. Sino ini? Ang mga tao nga mga ginatawag naton nga hintil, Gentile, nga wala masakop sa mga pinili sang Dios nga mga Hudiyo. So ang kita nga mga hintil, ang buot sang Dios nga kita makasulod man sa iyang turil, upod sa iyang mga karniro, kag siling niya agud nga may isa lang kapanong kag may isa man ka manugbantay. So ang tanan nga mga Kristohanon, mga Hudiyo man o kon mga hintil, himuo ni Kristo nga isa lang kapanong, agud nga isa lamang ang ilang manugbantay. Kag ina nga manugbantay amo si Kristo nga ginasiling masaligan naton nga manugbantay. Sa 27 tubtob sa 30, hindi na lang na akong pagbasahon, pero akon inihambal, pero ibili na akon sa inyo. Kung may Bible ka mo, basa ang 27 tubtob sa 30. Kag diri nagasiling, silin ni Kristo sa iyang mga karniro, sa iyang mga linuwas. Ginatagan ko sila sang kabuhi nga wala sing katapusan, eternal life. Ano ang ginhatag ni Kristo sa iyang mga karniro o kung sa iyang katawan? Kabuhi nga wala sing katapusan. Ano pa ginagsugpon? Kag hindi na sila madula o hindi madula ang iyang mga karniro. Di kung madula pa ang iyang karniro, hindi siya maayong manugbantay, kaya nagakadula ang iyang ginabantayan. So tungod kay ang Bible nagahambal, nga siya amo ang maayo kag masaligan nga manugbantay, then bisan isa ka karniro, hindi na madula. Kay man ang siling sang Bible, kag walay makaagaw sa ila, halin sa akon kamot. Kag nagpadayon si Kristo sa paghambal nga ang Amay sa langit amo ang naghatag sini nga mga karniro sa kamot ni Kristo agod nga iyang bantayan. Kag nagsiling si Kristo nga siya kag ang Amay isa nga nagabantay sang mga karniro. Kung sa aton pa ang mga Kristohanon nga ginatawag nga karniro sang Dios, ara kita sa kamot sang Amay kag sa kamot ni Kristo, kag nagpasalig siya nga wala sing makaagaw sa aton halin sa kamot sang Dios. Inaamo ang pasalig niya sa aton. So sa pagtakop, amoho naton sini. Kung ginakilala naton nga si Kristo amo ang manugbantay sang aton mga kalag, kag ang kasiguruan sang aton kaluwasan yara sa ila, then ang aton paghihimuon amo ini. I-surrender, i-intrigar naton sang hugot, karon dayon ang aton kabuhi dira sa kamot ni Kristo, ang aton maayong manugbantay nga nagapasalig nga wala sang bisan sino nga makaagaw sa aton halin sa iyang kamot. Mga kautoran, sino tani ang gusto nga mag-agaw kag maglaglag sang aton mga kabuhi? Ang gusto nga maglaglag sa aton mga kabuhi amo si Satanas, ang kaaway sang Dios. Halin pa sa garden sang Eden, kag tubtob subong amoy nang handom ni Satanas. Si Kristo nagkari sa paghatag sa aton sa bugana nga kabuhi, kabuhi nga wala sing katapusan. Pero siling ni Kristo ang kaaway nga amo si Satanas nagkari sa paglaglag. Pero anong siling sa Bible? Hindi siya makasarang kay Kristo nga kay si Kristo amo nagakapot kag walay bisan sinong gamhanan sa sining kalibutan nga makasarang sa pag-agaw sa aton
halin sa kamot ni Kristo. Kag si Kristo nagahambal pagid sa aton, wala sing bisan sino nga makapamulag sa aton halin sa iyang gamhanan nga kamot. Susulito nakon ang nabilin kag malipot nimong kabuhi, ipasiguro dira kay Kristo. Tuohi kag batuna siya sulod sa imong tikipusoon, kag siya mangin imo kag aton manugbantay sa aton mga. Padabang salamat, kabahingang Diyos magpakamayo gid sa aton.